Nagpasalamat si Iloilo City Mayor Jerry Trenya sa tanan nga nagpangamuyo sa iya matapos naging maninalag-on ang major surgery sini sa iya bile duct sa isa ka ospital sa Taguig City. Gintuwad man sa alkalde nga wala sang cancer nga na-detect ang mga doktor nga nag-examine sa iya. Bungod sini nagalaw mga alkalde nga makabalik na ini sa siyudad kag magselebrar sang kaadlawan sini sa Disyembre. Nahibaloan niya ulihi nga semana pa sang Setyembre, nagpamanila ang alkalde agod magpaidalom sa operasyon.